Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo, yaring aton mga intensyones para sa pagsaulog naton sang anticipated Mass para sa ika-15 linggo sang tuig, ordinaryo nga panahon. For the souls of Apolonio Gamarcha Sr., Serena Gamarcha, kag Apolonio Gamarcha Jr. Mass intention for the eternal rest of the soul of our beloved Michael Angelo Capaducio, offered by family. For the soul of Nonito Galarpe, offered by Galarpe family. For the souls of Corazon Escarrera, Rodrigo Escarrera, Rogelio Escarrera, Isidro Escarrera, kag Ana Escarrera. For the souls of Emilio Tamises, Consuelo Tamises, Lucita Tamises, kag Michael Angelo Capaducio. Thanksgiving is offered to Christine Joy Ledesma on her birthday last July 12. Prayer for good health and blessings received. Kaya ato niya sponsor para sa ato niya anticipated Mass, si Miss Connie Kamangunan and family. Paagi sa palanggiran sang manusabog, ginapahanumdom sa aton sang Ginoo, ngang pulong sang Dios makapatubas sa aton sing madamo ka mga pilo. Kun ini ginabaton naton sa aton kasing-kasing, kag ginakabuhi naton ini. Gani sa sining nga selebrasyon, pangayoon naton sa Ginoo ang kusog sa pagpaminsar kag sa paghulag suno sa ginatudlo sang Ebanghelyo. Ako iya makakita sang imo nawong sa pagkamatarong, pagbugtaw ko, malipay ako sa pagtamod sang imo dagway. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Richard Tubid. Paliyog magtindog ang tanan. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang pagiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Mga kauturan ko kay Kristo, padayon kita nga nagapasalamat sa mahal nga Dios sa tanan nga mga bugay kag bendisyon nga iya ginhatag sa aton, kag igahatag pagid niya. Ginatingob naton ang tinutuyo sang aton tagsa katagipusoon. Kabay pa nga makaangkon ini sang katumanan, dira gid mismo sa grasya, sa kaluoy,
kag pakigugma sang mahal nga Dios. Padayon naton nga pangamuyuan ang aton pungsod kag ang bilog nga kalibutan nga kabayunta ang pulong sang Dios magdala sing paghidait sang pagpalapit sang ila kaugalingon sa mahal nga Dios. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala, hagod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyong mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Pusa nagampo ako kay Santa Maria, Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios, nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Mangamuyo kita. O Dios, nga amon amay, paagi sa kapawa sang imo kamatuoran, tuy-tuy ang mga nagtalalang, agud magbalik sila sa matadlong nga dalan. Kagitugot nga ang mga Kristiyanos, magsikway sa mga butang, nga batok sa sina nga ngalan. Kagimuon nila ang mga butang, nga angay sa sumulunod ni Kristo. Kinapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Amoy ni ang ginasiling sang Ginoo, ang akon pulong kaangay sang yelo kagulan nga nagahalin sa langit sa paghatag sing tubig sa duta. Magapatubo ini sa mga tanom, nagahatag ini sing binhi nga inog tanom kag kalanon agod kaunon. Amo man ang pulong nga akon ginahambal, hindi ini mapaslawan sa paghimo sang akon ginaplano. Magahimo ini sang tanan nga akon tinutuyo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang iban nga binhi nagtupa sa maayong nga duta, kagini nagpatubas. Ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, kagini nagpatubas. Nagapakita ka sang imo pagatipan, sang duta sa imo pagpadala sang ulan. Ginahimo mo ini nga maayo, kag mapinatubason. Ang mga tuburan nga imo ginhatag, wala gid nagakahubas, ginapatubo nila ang mga tanom sa duta. Ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, kagini nagpatubas. Amoy ini ang imo ginhimo, nagapadala ikaw sing madamo nga ulan sa naarado nga mga uma, kag ginatipigan nimo ini. Ginapahumok mo ang duta sa mga talite, kag ginapatubo mo ang bago nga mga tanom. Ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, kagini nagpatubas. Madamo gid nga patubas ang imo ginahatag tungod sang imo kaayo. Bisan diin ka magkadto may kabuganaan ang mga pasto, puno sa mga kasapatan, ang kilid sa mga bakulod, puno sing kalipay. Ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, kagini nagpatubas. Ang mga latagon, puno sa mga karnero, ang kapatagan, puno sang trego. Nagahinugyaw, kag nagakanta sila sa kalipay. Ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, kagini nagpatubas. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang mga pag-antos naton sa sining nga panahon, kinakabig ko nga hindi makatupong sa himaya nga ipahayag sa aton. Ang tanan nga mga tinuga nagahulat sing malinang kagon sa Dios nga magapahayag sang iya mga anak.
kayang tanan nga mga tinuga hindi madunot, kundi magaambit sila sa mahimayaon nga kahilwayan sa mga anak son Dios. Kay nakahibalo kita nga tubtob karon, ang tanan nga mga tinuga nagaugayong sa kasakit, subong sa pagpasakit sang manugbata. Pero hindi lamang ang mga tinuga, kundi kita man tanan nga ginatagan sing una sang Dios sang iya Espiritu. Nagaugayong sa kasakit, samtang nagapaabot kita sa Dios nga magahimo sa aton, nga iya mga anak, kag magahilway sa aton sing bugos. Ang pulong son Dios. Salamat sa Dios. Pagtindog ang tanan. Ang binhi amo ang pulong san Dios, ang manugsabog amo si Kristo, ang bisan sino nga makakita sa iya, magakabuhi sing dayon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa amuman nga adlaw nagwa si Jesus sa balay kag nagkadto sa higad sang linaw. Kag nagpungko siya didto sa pagpanudlo. Tungod kay gintipunan siya sang madamo nga mga tawo, nagsakay siya sa sakayan kag nagpungko didto. Samtang ang mga tao nagtilindog sa higad sang linaw. Madamo nga mga butang ang gintudlo ni Jesus sa ila paagi sa mga palaanggiran nga subong sini. May isa ka tawo nga naglakat sa pagsabog. Sang pagsabog niya sang binhi, ang iba nagtupa sa dalan. Kag ang mga pispis nagdapo kag nagtuka sini. Ang iba nagtupa sa batuhon nga mga duog, sa diin hapaw lamang ang duta. Sa wala lang madugay nagulhot ang binhi, tungod kay manabaw ang duta. Sang udto na ang adlaw, nalayong ang bagong tubo nga binhi, kag tungod kay indi gid madalom ang gamot sini, ang tanom madali nga nalaya. Ang iban nga binhi nagtupa sa mga talungon, kag ang talungon nagtubo kag naglumos sang tanom. Pero ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta, kag namunga. Ang iban sini nagpatubas sang 100 kapilo, ang iban sini 60, kag ang iban sini 30. Kag si Jesus nagsiling, gani magpamati kamo kung may dulunggan kamo. Dayon ang maging tutun